Mga puso sa Bacolod City naman, mga nagabyahe sang e-bike, ginhatagan pa, sang dugang nga isa ka bulan, agud maplastar ang ila ruta. Dinakpanay, ginpaiway, ana, yaring balita nga itong gintutuka. Sa Baylo mang dakop, sumugri kahapon, extended sang isa ka bulan ang moratorium sa pagpangdakop sa mga nagabyahe electronic bikes sa tricycle sa Bacolod City. Ini ang kabahin sang gipapanaog nga memorandum ni Bacolod City Mayor Albi Benitez kay Bitaw Chief Patrick Lacson samtang wala pa mabalay ang komprehensibo nga plano kag route plan para sa masobra 10,000 ka electronic vehicle drivers sa Bacolod City. Halos tanan nga barangay ang nakasumiti na sang ila route plan sa LGU. We will take that as our cue kung ano ang aton i-authorize sa mga e-bikes kagin pangayuan ang proposal. Now that we have that information, i-process niya naman para matagan sila sa proper recognition to legitimize ang ilang operations. Nagpamag-an sang balatsyagon sang e-bike driver nga si Nanay Nene, 56 anyos, sang Barangay Estefania ang pagpaiway sang dakpanay. Labandera ini sadto apang nagsaylo na sa pagbiyahe sang e-bike. Ini ang ginakuha niya sang kinahanglanon sang iya pamilya. Kung hindi na pagtugutan pa nga magbiyahe, mapilitan ini nga magbalik sa pagpanglabada nga ginbayaan na sinisadto bangod hindi makaagwanta. Lipay ka namang makabulig ka kay para hindi ka mataman sa kapigaduhon. Abisar may moratorium sa e-bike, kinahanglan gihapon nga magparehistro sa driver kag operator sa ila barangay. Kag likawan nga magbiyahe sa National Road nga masami ginatunaan sa aksidente. Samtang, ginatutugan sang bitaw ang pagpanghawan sang dalan ilabi na sa mga nagasablag sa no parking zones. Ang motor sang sikyo nga ini nasampulan bangod ginpark sa kilid sang Burgos Public Market. Bangod taga-probinsya, wala kuno ini kabalo sang regulasyon sa syudad. Totoo lang sir, ang kwarta ko di, wala na gid ya. Wala na complete pa pulyo, kay ubos gid uniform ko. Nagbakal ko uniform, kay nang-apply ko bagong obra. Private, tricycle, single motor. At tanan na ginadakop namon, wala kami ginapilian. Opo, Kiril Casillo, Adrian Prietos, Western Visayas.